Sa number 3, Maskara sa Panaad. Iniginalang taong nga matabo sa patigayunon nga Maskara Festival sini nga tuig. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, isa sa kinatun-an subong amo ang magamit ang Panaad Stadium kag mga LGU booth sa Panaad para sa expo sa tion sa Maskara Festival. Nagsulat si Mayor Abby Benitez sa probinsya nga nagahingi kung pwede mahanda ang Panaad para sa Maskara Festival. Ginapadasig na sa karon ang ginapatigayon nga construction sa Panaad base man sa mando ni Governor Eugenio Jose Lacson para sa deadline. Sunod sa kay Diaz, do kasubong sa Panaad Festival, magabukas ang mga LGU booth. Si Victoria's Mayor Javi Benitez, amo ang sa karon nga presidente sa Negros Association of Chief Executives, ang nagapakig-angot sa mga alkalde para diri. Ang amo nga hilikoton sunod sa kay Diaz, ang kabahin sa pagtibong sa turismo sa probinsya kag Bacolod, kag pagpakita man sang synergy sa tunga sang syudad kag Negros Occidental. Kabahin sa gintalakay amo ang Negros Trade Fair sa Glorieta sa Makati. So, masugod siya sa October 1 and ma-end siya sa 22, I think. No? So, ang aton to construction, by order man ni Gov, no, papaspasanta na so that we can meet the deadline nga ginahatag sa aton. Duma-open yung Chef Alice, nga to, like, just like sa Panaad, ang mga booth mo open. Yes, ang mga LGU booths, yes. Because with Mayor Javi Benitez being the president ng ACESTA, they are working and talking together with all the mayors nga hidla maguro sa Panaad, no? Maskara sa Panaad. Daw mo na magwa sa nato. So may events man dito. May events man ta, no? And